Posible nga baklon sang negosyante kag anay Ilocos Sur o Consur Governor Chavit Singson ang Miss Universe Organization sa tunga inaasang kontrobersiya nga ginapangatuwang sa nga mga pageant sa isa ka press conference nga ginpatigaan sa iyang mansion sa Quezon City. Ginpahayag sang anay gobernador nga makighinunaan ni kaupod ang iya anak sa mga anay opisyal sang Miss Universe Organization na mensionar sa Dayal Paula Sugar kag Sean McLean para istoryahan ang posibilidad sa pagbakal sang prestihiyoso nga pageant sa Enero 2026. Sunod pa kay Singson, handa ini nga mag-offer para baklon ang organisasyon agud masalbar ini gikan sa posible kaperdihan. Bangod sa mga kontrobersiya ginakaalamiran kaangay sang isyu sang dinayaay nga nagtuhaw matapos ginkoronahan ang tiglawas ng Mexico nga si Fatima Bosch. Dugang pa sini nga sang tuig 2017 pagkatapos ang kadalagaan sang Miss Universe pageant sa Manila, gin-offer ini sa iya sang opisyal sang amo nga organisasyon. Ginpahayag man ni Singson nga sang amo man nga tuig nag-invest ini sang 700 million pesos sa Miss Universe apang namerdihan ini. Handa naman iliwat nga maputo sa Miss Universe basta nga mangin pulos lamang ang Pilipinas, ilabi na sa foreign investment kag sa turismo.